aga. Hotline. Kumusta ka mo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan? Mga nagamonitor via on air. Good morning din ka man nga bahin diri sa Western Visayas, kag subong man Negros Occidental, kag syudad Bacolod. Sa mga nagamonitor naman via online, anuman nga oras sa inyo ginahamtangan, good day sa inyo. Partikular na sa mga OFW nga mga Ilonggo nga nagatutok na paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod kag subong man sa YouTube. Aksyon Hotline. May ara kita sang mga pagbaha, no? May mga nagluntad nga pilag ka mga pagbaha o pagbaha sa pilag ka mga lugar, partikular na sa Banwa sang Kawayan, no? Kag syudad sang Sipalay, pilag ka mga barangay naka-eksperyensya sang pagdalom sang tubig baha. Aksyon Hotline. Hindi na tagid mapulong kay subong nga tiempo ang mga kunang ulan gani magumpisa sa bukid, kag magbubo sang tudo, hindi gin magatag kumpiyansa palihog. Ti may mga pamilya nga na-evacuate o gin-evacuate bangod sa sining mabahaon nga ila na eksperyensyahan. Aksyon Hotline. Kag subong man sa mga nag-i-star bala sa kilid sang mga kasapaan, no, mga kasubaan, halong gid kita, no, hindi gid kita magatag kumpiyansa, tuman gid no, ka delikado sang aton tiyempo. Aksyon Hotline. Ang update sina karon kay gusto naton hibaluon mismo gikan niya sa tagpamuno sang provincial disaster management program, no, kung ano ang pinaka-latest nga status nga ila sining nga nagkuha bangod sa sining nagluntad, no? Panibag-ong actually ligad adlaw pa ni nagumpisang mga pag-inulan dito sa bahin sang Kawayan, no, and Sipalay area. Aksyon Hotline. Ano pagid ang mga balita nga tuntutukan karon nga aga? O yung city government o Bacolod naga-offer sang libre nga pagpa-swab test, especially kung may ginabatyag ka sa lawas mo nga masintomas sang COVID-19. Aksyon Hotline. Ti pakig-angot ka lang kay ang venue sini, ara dira sa may area sa Bay Center, no? Sa Bay Center, ti kon may mga sintomas ka nga ginabatyag, pwede ka magkadto na, no? Agod nga pa-swab test, agud may maluan mo, masiguro mo nga hilway ka sa COVID-19. Pero anong update ya sa plano this coming Saturday na sa patigayon sang swab test sa mga vendor sang tatlo kamadalagko nga merkado. Aksyon Hotline. Hibaloon tayo na karon na dugay-dugay no, kay ang ginabantayan ta diri kundi nagligad to may resistance sa mga vendors nga no, hindi sila luyag nga magpatigayon o kung magpartisipar sa plano sang syudad na nga magpatigayon sang swab test, no, this coming Saturday, weekend ang target sila mo, October 10. Tinano ini pila ka percentage ang mapartisipar. Kaya ang pag-intindi ko may manifesto nga ginpapirmahan sa mga opisyalis sa merkado. So ini bala kwan na ini nagapatimaan bala ini nga makooperan na ang mga vendors ta diri sa Bacolod. Aksyon Hotline. Kag subong man update man kita karon sa aton sining nga mga aksyon sa pila ka mga cases, no, kay ang palibot sa Metro Bacolod kag Negros katingalahan, no, nga doon nag-drop naman gani ang mga cases ng COVID-19. O tingala kung may mga plano pa yung tikang para sa Bacolod ang pagpang-swab test kaila gusto ipatuman. Ilang taon ta niya, no, kay once and for all tanan kita duluyag na gidman mo nga magkatibawas bala, no, sa sining
hakalitan dala sang sininga virus kabudlay nga daan no magamuning sitwasyon ta kapin pa nga ang ekonomiya naton ti down gid subong ay amuning Disyembre nga matmatyagan kubudlay gid ang pagsaulog naton sang Christmas. Aksyon Hotline. Anyway, ti bantayan ta ini. Ano tindi na si Doc kay Lian? Doc, basi ka monitor ka na. Doc, na-set ko naman to siya kaina. Okay naman to siya. Kaya gusto na to ni Baloon ang latest update sa iya. Kaya actually nakasubmit ko no kay Dr. Kailian. Initially sa pag-istorya namon kaina ang Kawayan pa lang. Wi-Fi report ang Sipalay City. Kay Dr. Kailian, Doc, katawag kami na sa imo. Basi kaligwa ka, ara na si Doc. Kay gusto na mag-update sa iya karon na nga aga. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ta na lang ang update partitioning mga pagbabaha. Kay actually kahapon ara kita dira man sa area sang Kawayan. Pero ang halin niya sa Mambugsay, Gilungan, Tiling, kag poblasyon, way man niya gani isang tuman gid nga magpagtaas sa mga taytay nga malabayan ta. Nagumpisa ini daw dira somewhere in Kaliling ang mga na-record nga pagbaha-baha. Joining us this morning is the head of the Provincial Disaster Management Program Division. We have Dr. Zifar Gerhard Kailian. Doc, good morning sa imo. Yes, good morning Aksyon Art, no? Good morning man sa tarang tagpalamati sang Aksyon Radio. Salamat gid Doc. Initially kay ina na mention mo sa akon dos Kawayan pa lang nakasubmit sa imo sang record partitioning mga pagbaha na noong latest nga na hatag sa imo nga information sang aton diary mo sa Kawayan. Yes, Aksyon Art, no? Ang initial report ni Engineer Lagula ang aton nga DRMO sa Kawayan, no? Nga may pagbaha-baha nga nag-occur sa Sitio Hilis, no? Sa Sitio Hilis kag nagpa-evacuate sa mga 43 to 48 kuno ka mga individual. Okay. No, ang ara sila kuno nagdadto sa Sitio Campo, no, as their evacuation area. But i-check ni namon kung ara pa da sila kay dalong nagmayo naman na panahon kay magdasig man nga nag-recede ang tubig. Bali ang ila to ginanantaw ang drainage system. Kagamo man ang aton nga barangay Taliling, Sitio Tamburong, may ara man sa pagsaka sang tubig, no? Pero ang mga wala iya kita sang evacuation. Okay. Nagasaka lang yan sa National Road ang mga pumuluyo. And then pag receive ng tubig, nagbalik naman sila sa ilang mga panimalay, no? Okay. So amoy ng pagsaka subong sang tubig sa aton sa incident sa aton sa Kawayan. Okay. Nga nagpa-evacuate sang aton mga pumuluyo. So bali hindi man niya gali nga naghalin sa suba nga nag-alawas gid nga nagadto sa mga pamalay kundi may problema man number one sa drainage system. Yes, amo na ang ilang report, no, nang gina-check nila subong ang drainage system kay daw kahinay magdulog ng tubig, no. So may ara nga siguro wala pagid man na patinluan ng drainage naton, no. And ginaano ko man gani action art nga because onset na sang aton La Nina, ang mga LGUs should be reminded nga mag-clear na sang ilang waterways, no? And pruning na kuruguro kita sang mga trees naton kag paninlo na gid sang aton waterways kay we are expecting the rainy season to come in, no? Kag medyo La Nina kita subong, so masako-sako ang pag-ulan. Kag ang problema sinidok kay natabuan nga way labot nga ti ang iniuman nga team o kung ang mga tagsa ka CDRRI mo, MDRRI mo, amo ni sila man ang frontliner abi sa pag-away sa COVID-19. Ano pa siguro, daway gini matutukan sa iban nga mga DRRI mo kay sako sa hinakutay kapin pa nagbalik na subong ang pag-travel sa mga Ilisay? Yes, Action Art, no? Again, additional load na, no? But again, hindi na dapat nila kalimutan nga ang primary responsibility sa atong disaster risk reduction management offices. Okay. Amo ang pag-monitor sang aton nga threat, no? Wala nabot sang pandemic, no? At an additional nga ara ng threat kag additional disaster sa ang mga natural disasters pagid like ang aton nga typhoon
Ang Okay. aton nga mga flooding, no? Ang aton nga mga mga geological, no? Geological hazards. So kinanglan may ara makita gyapon sa pagmonitor tungod nga kita sa disaster risk reduction and management nagaamlig sang kabuhi sang tao, no, kaga maga-minimize sa mga damages. So amo na ang aton pinadid ka responsibilidad sa aton nga banwa, syudad kag sa aton probinsya. Okay. So amo man na sunart gina-remind tani ang mga LGUs man to prepare for the La Nina. And also because of this pandemic, ang mga evacuation centers, no, siyempre may ara na sila ng preparasyon para sa mga social distancing rules. Correct. No. Sa ato kung sang una ginadasok na pa hindi ka pamilya, ginadasok na pa hindi ka pamilya. Subong guro, we have to take additional rooms for evacuation centers because of the pandemic. No? Nagsubong ibang mga schools ginahimo man sa isolation and quarantine areas. So kinanglan preparahan gid ang aton nga mga mga typhoons, no, kag ang mga pagbaha para naton hindi kita malugawan bala Aksyon Art. Yes. So bali ang report sang MDRMO sa Kawayan, ano gid nga adlaw ni sir kahapon nagsaka gid ng tubig? Yes, ang report niya sa aton mga kahapon mga alas 5 na, no, mga alas 5 o'clock na, no. Okay. Nakatawag kita sa Kawayan ngayon. Okay. And then naka-follow up kita to sang saka kung sa tubig, and din confirman sa aton ni Engineer Nagulaw, no. Okay. Na nagsaka gid man ng tubig. Why man sir sa reported nga nakalitan pamilya abing o kabuhi nga nalitan sa ning mga pagbabaha? Actually i-follow up ta pa ina subong, no. Ang adlaw kada lantahon ko na may mga damages kita as to property, no. But kahapon initial report, no, wala gid man sang may na report pagid man nga halitan sa propiedad o kabuhi, pero subong aton assessment kung may ara gid man. Aside from Kawayan, initially may Sipalay man, pero ang Sipalay daw ay naka-coordinate sa imo. Wala pa ang Sipalay nakahatag report, no. As soon as makuha naton ang Sipalay nga report, ihatag naton sa inyo. Yes. Na-mention mo about La Nina, saan ni Doc Wanson for all parang public sa Negros Occidental nga nagamonitor, saan o gini expectation naton nga mga epekto siya o kung amo na ning umpisa sa La Nina? Yeah, onset na kita, no. 2 days ago nag-declare na ang pag-asa of the onset of La Nina, no. They are ginalantaw nila nga may mga 8 kita kabagyo nga magsulod, no. Ang forecasted na. Okay. But again, nang pang preparasyon naton dapat paskugon gid naton kay nga ang cold air abi sa America, no, North America nagahuyop na di pa kadto sa aton sa Pasipiko, and makes ang warm air gina-push na pakadto sa aton. Kung mainit ang dagat, again ang sea surface temperature mainit, amo na siya ang ginatunaan sa aton mga bagyo, mga LPAs, no. So amo na nga kinahanglan preparado kita kay again southwest monsoon na kita. It's our time, no, ang time sang October, November, December, no, aton ginadi time para kun nang magyo gaagi na diri nga ruta sang iyang nga pag-develop from the Marianas or from the Pacific Ocean. Correct. No, tingala kung nakanda mo gina-permi, basta gani last quarter, October, November, December, kung may mga bagyugin man, diri gid yang ruta niya tuod sa aton nagakadalahi kita sa Western Visayas, especially Bacolod and Negros. Yes, Aksyon Art. Amo gid na kay ara na sa tracking, no. Track sang pag-asa and ang ilang kumbaga pattern na ina nila, no, nga every last quarter either masaka-saka siya or manaog, pero diri na siya nayon dampi nagalabay, no, o kung ang highway niya diri na nayon sa aton but last quarter of the year, no, until January to February pa. Aside from Sipalay and Kawayan, sir, other parts of Negros daway man niya, no? Wala kita reported, no. Wala labot sining sa
kung sa kawayan kag ang si Palay abi nakita lang na monitor na sa aton nga mga sa aton staff no kaginan pangayo ana sang report no kay na monitor sa Facebook no. Okay, so okay. nang ginatawagan na to ang ang mga DRMOs and ask if they have incidents, but so subong wala pa man gid kita sa mga reports sa pagbaha. Aha. Anyway, ang reporting bisan well follow na lang na importante na nga maka-respond gid gilayon ang aton mga DRRMO. Yes sir. Amo gina sir dapat quick response kasi sila because saving lives no pag abnig sa kabuhi ang aton ginahimo. Aha. Sir, by the way, masip lang ko very quickly. Kumusta subong? Ang pagbiyahe sa Ilis ay sige-sige na ni ang pagbaton sang tagsa ka LGU? Well, yes, Aksyon, no. Pero ang aton abi nga gin-declare sa aton nga regional task force no nga moratorium is 3 to 9, no. Okay. So we were expecting nga ma-lift tani sang 7, no, kay tika 1 to 7 kita. Okay. But nag-meeting ang aton nga national or ang regional task force 2 na. So muna nga gini mo lang 3 to 9 para 7 days kuno gyapon, no. But again, sige-sige na lang ang pag-receive because we're expecting ang ilang mga quarantine facilities is now ginavacate na sa mga LSI naton dira nga nakakuha na sa nila RT-PCR test, no? Kada mo man sang ilang mga ROF, no, nga ara sa quarantine facilities, no? So by the time nga ma-lift ng atong moratorium, we are all ready to receive LSIs. Kag ang iban may mga schedule na for pang magkuha dito sa Tabuelan. Kag ang iban syempre maabot na nangaling sa Manila. Yes, sir. So good luck sa imo team, no, especially sa imo doc. Kabalo ko sa palabuton nga October ti content Sabado ti pag Domingo ni guro basi ko na muna ng busiest day na naman liwat sa inyo da nga team sa bahin sang probinsya. No, good luck sa imo kag halong gid permi Dr. Kailian. Salamat gid sir. Yes, salamat gid Aksyon Art kag mayong aga sa tanang tagpalamati sang Aksyon Radio. Salamat. Good morning. Good salamat. morning. Aksyon Hotline. Naway pa data sumong kay si Palay. Actually late ang ila pagpadala way pa sila gid sang comprehensive report nga ginpadala sa PDMP sa PDMPD. As of today, nag-coordinate pa ang talatapan ni Dr. Zipar Gerhard Kailian, no? Ang ako lang kabay patani nga bisan sa pagdalom sining tubig, natabo na gid man ang pagbabaha dira. Kabay kuntani nga ang mga produksyon o kon mga produkto sa mga mangunguma wala lang mahalitan, especially ang humay. Grabe subong. Ang mga mangunguma nagbakal, nagpangutang abono, pestisidyo sa ila humay. Kamahal pa sang utang sang iban. Tiagyan lang imo sang isa ka babaskog nga baha na pagdalom sang tubig. Maghapa ang humay mo tapos gid kalamay gid. Gilok lang gid ang maangkon diri sa mga mangunguma. Amo na kasubo, no? Kon in kaso mahalitan ikaw sang pagbabaha kag malain nga tiyempo. Kasi karon sa udto may latest na ina nga data ang PDMPD sa sining pagbaba nga nagluntad sa Sipalay and Kawayan. Halong kita ha kay di ko lang tawon kuno mga 8 tubtob na pulo pagkabagyo ang gina-forecast nga magasulod diri sa aton sa Pilipinas. Kag amuning turno kag tuka ta permi nga kon last quarter of every year diri nagalabay or ang ruta sang mga nagaluntad o kung nagaabot nga bagyo. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamad
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo,
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Iyanamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan at mga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan. John Joel Batos-Batusan no sang Bago City PNP. Happy birthday gali karon nga adlaw kay Police Colonel Romeo Vargas. Major pa lang siya no, Major Romeo Vargas sang Ibamaylan City PNP. Sir, happy birthday sa imo no. And the rest of the team dira sa Himamaylan City PNP. Now, good morning. Maya lang ang pag-monitor. Happy birthday sa imo liwata. Attorney Anne-Marie Palermo. Now, Councilor Anne-Marie, good morning. Ken Alonsagay, Mark Palma Itabag, monitor man. Araman si Elizabeth Malakagamala, Ken Alonsagay, si Sin Ignero Itabag. Araman si Serbong de la Paz. Serbong, how are you? Arthur Sequenza, Madam Barbara Mijares, no? Attorney Dan Pondevilla, Sani Diego dira sa Pungsod America, good morning. Araman si Romy Tacanloy, ana to na, kag Martin Gonzales, good morning sa inyo. Ang iban na karon naman dugay-dugay, ayo lang ko palihog kay para malingguhan ta ang aton sininga pagpangalagad this morning. Ario, kundi ang isa sa mga mayo nga balita sa Bacolod City, may ara sang update nga ginhatag ang Visayas IATF implementer nga si retired Major General Mel Feliciano. Ang good news nga gindala niya diri sa aton kahapon nga may ara sang padayon nga pagnubo ang critical care utilization rate sa Bacolod City, in which siling ko gani mayo nga indikasyon that finally after almost 7 months na no nga nag-igo kag nag sulod diri sa Bacolod no na record ang unang kaso sa COVID-19 sa Bacolod.
tinagahamboy na kita, 7 ka bulan, idog-idog, 8 bulan na ni, no, ang kalawigon sang COVID-19, nga halit, sang pandemya diri sa Bacolod, nga puwerte na gid ang epekto kapin pa kapigaduhon, nga gina-experience sang halos tanan nga sektor. Kay bisan negosyante, way pili, nagakalitan ganing dalagko, ti ma-expect ka nga ang mga magagmay, nga mga negosyante, hindi ayhan mag-uy-uy, kag hindi ayhan nagauriod panisubong, nagapaninguha nga makarecover. Aksyon Hotline. Ti kahapon ang report diri sang IATF Visayas implementer nga si retired Major General Mel Feliciano, at least may 67% nga care utilization rate upang nubo na, no? Kag may available nga mag-capacity beds ang mga hospital, which is a good indication or indicator nga at least nangin epektibo kung pamatian tay si IATF Visayas implementer Feliciano ang ginhimo diri kag pagtukod sang EOC. Aksyon Hotline. Now, ang pamangkot diri subong nalabot na bala o nakadangat na Balang Bacolod sa peak nga stage nga muna siya ang mag-consider na tunti pinakamadamo kag at least pag once nga malabot mo ng pinaka-peak ang tendency kag ang next to follow is the recovery kag amat-amat na nga pagnubo sang cases mo. Amo na ang gina-expecta nga amat-amat man nga pagbangon sang publiko sa siningkalitan sang pandemya. Aksyon Hotline. Now, may ara karon sang gina-consider ang city, pilapagid ka malihok nga plano ipatuman amuning sa mga vendors. Pero ariyo, ang balita nga may ara karon sang gina-offer ang city. No? Sa aton nga magka-aksyon nga amo ini ang ginalantaw nga at least ti ang tawo kun in kaso gidman nga magpaswab man ginabatyag nga mga sintomas ng COVID-19. Ang City of Bacolod nagpagwa sang advisory kahapon nga may ara sang libre nga pagpangswab, no? Ang himuon yun ang magbisita dira sa Bacolod Respiratory Outpatient Center sa Bay Center. Lunes to Biyernes alas 8 to alas 12 sang udto. Ti magsiling ka advisory to the public, tini bala sa kung ari ka lang di sa Bacolod nga bisan taga Negros ikaw na sa Kupan, pwede ka bala halimbawa nagbakasyon ka lang di kadali o may ginkantuan ka lang di dasundo may indikasyon nga may ara kay mo sa sintomas ng COVID, pwede ka man bala makater da, or this is exclusive only for Bacolod no ni baloon tay na. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Attorney Rinicito Novero. Actually, ang chairmanship niya ara sa kwantay, QCAT, pero aktibo ini si Councilor Novero sa mga activities, no, kag mga ginahimo nga aksyon sa syudad sa pag-away sa COVID-19. Councilor, good morning. Aksyon Art, good morning. Bilog ka management and staff sa Aksyon Radio sa atong mga palangga at panamati. Mayong aga sa inyo tanan. Salamat gid sa time. No? Councilor number 1, at least nag-report ang subong tiamoni ang chief implementer sang sa Visayas, no, sang COVID nga si retired Major General Feliciano. And accordingly nga bal niya, at least to nami subong, may mga pagnubo, nag-drop, kag nagdamo ang bed capacity sa Bacolod to cater kung may cases man sa COVID-19 in the coming days. Pero ang first question ko, antes ko tuan ining parte sa libre nga pagpaswab. Sir, na-explicar ni retired Major General Feliciano nga at least na nakalabot ng Bacolod sa peak and now we are on the recovery stage. O kung amat-amat na nga pagbangon sa Bacolod kung kaso sa COVID-19 ang pagambalan? Well, Kuya, I heard of no categorical statement sang peak. Okay. Na ginatawag, no? Kasi wala man ta sang definite nga standard. Ano ang aton i-consider nga
peak number or situation. Okay. Pero ang importante lang sa daily reporting, kay man daily ang reporting sa Emergency Operations Center from 8 o'clock up to afternoon na 5 o'clock. Okay. Sa basihan mo lang ang daily reporting, naganubo ang ating active cases, naganubo ang result sa swab test sa ating mga positive cases daily. Okay. Kaya isa na sa mga resulta sang aton contact tracing activities kag sang extraction na ginahimo sang aton mga volunteers kag mga workers. Kaya kung ma-identify mo gila yon ang mga positive cases, ma-extract mo, ma-prevent mo sila, mapunggan mo sila na manglaton sa iban. Okay. Kaya kung hindi mo ni pag-imuon, kag wala ka kibalo kung sino ni mga positibo nga mga cases bisan na symptomatic ni manglato ni sila mamuad ang manatnan. Okay. So, hindi ka na malapot sa ulihi. Yes. So in short, nangin effective gin man no ining gingamit nga formula no sang upod iya sa kay Chief Implementer Feliciano. Ang akong observation, very, very effective, very helpful gid yan. Ako abulig sa aton kay ang strategy sang away ni General Feliciano nga ginaupdan ni Mia, yung asawa. Okay. Army type mo search and destroy. Pagkitaon kundi ini si COVID-19 prisuhon siya, hindi na siya makapanglaton. Okay. So, hindi mo ni makitaan, kag hindi mo mabilanggo, malapta pa din siya. Isa na sa mga strategy nga gin-implementar diri sa Sibet sa Bacolod. Preventive na strategy. Okay. So, pero magluwas nga ti may ara na sa natumod, kag ti gin-destroy no pagi sa team naman nga in charge na sa Bacolod. Meaning may ara pagid gyapon niya kung sa mga priso pa kag suspect sa isa ka kaso, may mga at large pa no nga posible mo ning pangitaon pa sa city. Amo na matutuod na may mga at large man ni posible no kapay wala no pero amo na nga nagasigi-sigi ang aktibo ang aton swabbing activities. Okay. Wala nga magreklamo lang may mga kauturan tang iban sa mga sektores nga maapektuhan. Pero ang wala lang mahangpan pagkadaman nga para manin sa ila kag sa aton tanan kayuhan. Okay. Sa vendors, no kay no Saturday na niho, October 10, do mo ning target nga magpatagayon sang swab. I don't know kung nakapigbahin ka sa ila sining nga meeting last time kay ang nagapamuno gidi of course ang EOC through City Administrator Emang and at the same time Executive Director sang EOC naton. Actually may nakita kung may mga ginpapirmahan o may ginpirmahan sila nga manifesto nga nagapayag sang ila suporta sa Liuxon City. And personal view mo diri, is it really necessary? And if it is mandatory, ano ang dapat diri sa nga paglantaw mo sa mga vendor sa merkado nga dapat himuon ta? Well, wala ko naka-attend sa tanang nga meetings. Okay. Si Administrator Emang, amo na daang nagatutok dito. Kaya mapisan ni si Emo. Okay. Maalam na mapisan pa. Tutom pa siya trabaho. Amo ginisang nag-upod-upod kid sa kay Mia. Okay. Sa kay General Feliciano. Nagatutok sa ato ang Emergency Operations Center. Pero naka-attend ako sa mga initial meetings ng vendors. Pagsugod niya niya. Kung kaysa, nagkaparyo hapon, may meeting naman dito. Nag-attend lang ko few tens of minutes, then naog naman kami dialogue sa mga business sector mo. Hasta kami mga launa naman na meeting ay magkahapon with business sectors. Oo, so ayaw man balas yung iba ng mga negosyante. Kaya so good kami to last yes. Tapos kami mga launa, pipanyaga naman kami pa sila 1 o'clock yun. Then pagka-last session. Okay. So, ang ako lang niya punto, may mga grupo sang vendors na pabor. May mga grupo man hindi pabor. Hindi mo na gin-explica ko kahapon sa atin mga businessmen nga siling ko, we cannot please everybody. Okay. But at the least, we will have to make you understand nga ang among tinutuyo kayuhan sang tanan. Kaya ni James Schwab la. Wow, damn if you do, damn if you don't.
Kasi if you damas, if we do something good, rather than we don't do anything. Okay. At least may gina-kliho kami para sa kayuhan sa tanan. Now, isa ini sa mga, ang swab test ng vendors, isa ini sa mga strategiya nga gihon ni General Feliciano. Nag-ipatuman sa aton mga vendors. Ila ini in-check nga ideya kag activity kag ila ini mo tika may iban man nga wala nagasugot kay nagpadangat sila sa mga sulat kag mga hingyo bintek takol namon kapon sa sanggunian panglungsod. Okay. So nagpasar to resolution ng sanggunian authored by Councilor Bartorola referring all these communications nila, ang ila request, ang ila mga pangabay sa opisina mismo sa mayor, the Chief Executive Officer of the City of Bacolod. Okay. Yes. So ina siya, i-address na lang ni mayor, but as to sa natala na nga swab testing this coming Saturday, hindi na iya mapagarpa o iway na siya makapauntat sina? Ang pagkaintindi ko, hindi na siguro mapauntat. Okay. Unless siguro may order halin sa mataas pagiging opisina ng gobyerno na konta to na. Kasi ang tinutuyo tanan sila, maayo man Although maka agom kita mga dutay ng inconvenience siya dira, ang kahadlok siya. Alas 9 en punto na. Kamalo ka ang stand sa iban nga mga vendor. Siling nila tikon kami expose sa pag-atubang sa amon mga customers. Siling nila dapat may imuon man nga swab testing sa iban pagin nga sektor nga expose man sa ila sini halimbawa transport nga adlaw-adlaw lain ang pasahero but malikanaton na si Councilor Attorney Renisito Novero. Sir, sorry gid na utod ang aton linya. O gani. So bangod nga kinahanglanon ina Aksyon Art sigihon nila sa aton syudad sa Sabado kag sakto ng imong opinion posible madangat maning sahi sang lihok sa iban mga sektores sa aton komunidad. Okay. Yes, sir. Okay, actually damo ko bala sang nasugilanon ng mga vendors. Ang isa gid sang worry nila mo ni sila sa ring nakabalak-an namon kay number 1 ang mga result bala nga siling nila dong iba do ka questionable nga naga-positive tapos may mga cases nga may iban nga na-disgrasya pag-abot sa pag-check sa hospital siya naga-positive sa COVID. Siling kuti inaguro kulang pagpaintindi sa vendors nga dapat may special gid nga team nga mo ni mag-explicar nga mag-convince sa ila, sir? Na-explicar naman na tanan-tanan. Galing lang yan ideya magpati mo. Galing ideya magsunod. Sa mga komunidad kag susidad katulad naton yang demokratiko, hindi mo gid man na maibitar nga may lihay nga opinion o konsentimiento. Okay. Pero ang programa is for the general good. The general welfare clause ang aton constitution kag local government code mo ang gina-exercise ng gobyerno para sa kayuhan sang kadamaan mayoriya sang tanan kon mahimo. Okay. Pero kung may iban nga nagpamalabag, hindi mo man na sila mabuasol ko naman ang ila opinion, kung naman ang ila ginabat niya, i-express kina nila, and we respect that. So, galing para sa kayuhan sang tanan, i-implementar din siyang gobyerno ang pinapatihan na amo ang maayo nga himungon para man sa kayuhan sang tanan. Yes, sir. So anyway, ulihi ang resulta sinimang pa nila mo. Nakita nila nga maayo, bisan ano nga pamasol, pangasig, buyayaw sa amon subong. Pag makita nila sa ulihi nga maayo ang resulta, ma-reconsider mo lang na sila sa ilang sentimiento. Naintindihan na nila sa ulihi nga para nila na sila kayuhan. Okay. Now, sa iluan ko lang very quickly, no? Ang parte sining libreng swab test, no? Gagin pagwa man nga advisory sa PIO. Ano naman, hindi ka man taga Bacolod, halimbawa, nakakadto ka di sa Bacolod, kung daw gusto ka magpa-swab test, na yan pwede na sila or this is only exclusive for Bacolod residents, Councilor?
Action Art, we wish we could provide for all. Galing kay limitado ang aton resources, limitado ang aton human resource man, ang aton mga test kits. So, ang priority ni of course, kasubong ng tutukan ng taga-Bacolod ng Gidanay. Okay. Wala akong pag-intindi. Now, hindi ganin natin servisyohan ang tanang taga-Bacolod, nga ang malayaw pagkita sa Gwa. Kinayara man ang provision. Sa Gwa na siguro may circumstansya nga tumanagid ka kinanglanon, nga bisan hindi ka taga-Bacolod, i-swab test ka. Posible na. Pero ang ako nga pagangop, ang direction siya is to provide for services sa mga Bacolod nun. So Bacolod nun ang prioridad, nga muna kung may mga sintomas ka, pwede ka lang tuya maka-coordinate sa EOC or personally magkadto dira sa base center. Correct. Makatawag sila sa hotline 432-2749. Okay. Liwaton ko. Hotline number 432-2749. Okay. Liwaton ko pagida 432-2749. Amo lang hotline number. Katawag sila da, kay pwede na gani nga providean sila pa. Slakyan sir, no? Ngayon dalon to? Kung alang-alang sila nga magkatuto, then they call and then kung i-extract sila dapat sila lugar, katuan na, kag-i-extract. Okay. Kag-dalhon. Bak silang kita extract, kuwaon na sila. Kuwaon sila? Kag-dalhon, kundi sila i-swap. I see. Ma-update lang ko. May ara na ta na sistema, kag isan maalam kag butanan nga nag-head siya ng system. Councilor Lady Gles Gonzales. Yes, sir. Coordinate na siya sa mga kabarangayan kasi ang presidente ng liga ng mga barangay. Coordinated na niya tanan ng mga ulag sa mga herds sa kada barangay. Yes, sir. Pulong barangay sa kada barangay. Coordinated naman na with our city health officials. Yes, sir. Now, ma-update ako sa imo man, parte bala sa may school kang ginmuno last time without mentioning the name of the school. Ngati daw may jutay ito nga concern, especially ngati nagbukas na umpisa na, although why face-to-face, no, classes ang DepEd. Sir, na-address na to, kag anong latest subong, okay, gid yapon ang mga quarantine facilities, ta kung availability ang pagambalan? Wala naman to problema actually, Aksyon Art. Okay naman actually ang aton mga facilities. Sige lang ta preparar dugang, kay hindi kita kapakot kung pila ang magsululod at a given particular time. So mas mayo lang ang sobra sa magkulang. Okay. Magtalantaran kamuntinta nila sa pamutan. So sige ang among trabaho to provide additional quarantine and isolation facilities. I see. Sige, anyway, wala to namon mga update to developments ini, especially in your daily assessment and evaluation. Kagabay pa antes ang adlaw sa Paskwa sa December 25, may ara na sang maayo nga development kag manginhilway na kita sa sining pandemya. Salamat ni Councilor and good morning. Mga salamat. Again, I pray that may God continue to protect us and save us from COVID-19. Good morning. Good morning. Good morning. Aksyon Hotline. Siling ni Alex Montesa, siling niya wala na sang pamalibad ang mga vendors nga hindi magpa-swab test kay tungod may libre na ang syudad nga gina-offer para sa swab test. More efficient and accurate na ayhan ang maging result. Naamo na balang worry masami. Man, may mga instansya nga may ara tao nga na-aksidente, katulad sa itong nahulog sa lubi, hindi galing sa aton dito sa Iloilo last time, nga ang gwa, pag-abot sa hospital, where nag-positive sa iya, no sa COVID, bisa napatay sa aksidente, nahulog sa lubi. Aksyon Hotline. Hindi mo kabalo ka magkamati, balita ang tao, sinang vendor, sige dali lang, ano ni man, kasi may diferensya niya ang pagpang-swab test nila o ginagamit ng mga kits, ang result gikan sa laboratory, hindi mo na ma-deny because take note, banwa ang ginaistoryahan, diri kabuhi niya kag ikayang lawas ang tawo mo. Wala sang iban nga makadepensa kag makahalong sang lawas siya, kundi siya mismo ang makadecide sina. Bisan ikaw gobyerno, ahinsya sa gobyerno, nga natungdan nga ahinsya para sa sinaabi nga concern,
Pero pag abot na iya sa kabuhi, kag ikayong lawas ng tao, hindi mo na iya masiling nga piliton, mugin siya kagilayon nga ipatuman ang luyag mo matabo, kay bisan sa mga taong ulupirahan, gani, kun makahambal pa man lang, ni ginapamangkot sa doktor, may pirma pa gani sa pamilya, may consent, nga operahan taning inyo himata ni, pero amo niyo, ang mga konsekwensya, hindi mo na mabasol. Amo na nga please, ining mga nagareklamo nga mga vendors, ining mga nagabatyag sa pangduwa-duwa nga mga vendors, hindi naman ni sila pagpakamalauton, nispituhon, tali kapamatian sila, man, kabuhi na di, kagi kayong lawas, ang ginaistoryahan ta, hindi mo ni pwede nga, dali lang, amo ni gusto lang namon niya, bala, nakamuda ko mag-operar mo kung hindi, at tubang lang mo galing konsekwensya, no? Kabuhi niya sang tao ang ginaistoryahan naton. Although nga ang purpose ang syudad, nga tiluyagin man nila nga makaluwas kag makarecover sa anuman sa epekto sang COVID-19 ang tanan nga sektor. Tinamo galing gabal siya kumusta ya ining mga taga-transport nga hindi naman ni sila pag-obligahon kaya adlaw lain man ni ganing mga pasahero nila kag ginakomodar no nga mga kliyente. Amo nang singgitan sa mga vendors nga kami lang iya nga daw gina-single out kag daw kami ang gina-target gitsang city. Kay siling ni Alex, diyon niya dapat mga public transport drivers man i-require sa ila which is more exposure from COVID. Kung mag-insist sila, kuhaan sila license, kag impound ang ilang salakyan, especially sa mga empleyado sa gobyerno o lokal. Klaro na Sir Art, ang parte sa swab test exclusively para lang anay sa taga Bacolod. Tiyan mo na yan mo, ang beauties ng democracy. But above all, siling ko na, pamatian ta, basta may gareklamo, kag hindi kumbinsido, paintsindihon. No? Hindi ta pagdalon sa pamahog. No? Kag kung ano pa dira, nga mga pag-ipit sa nagalain-lain nga sektor. Because at the end of the day, ang pag-away sa COVID, din kinanglanon, amo ang paghugpong, ang pagtingob kag kooperasyon na tanan. Di paano ta na sila magkakooperar karon kung yung tayo tingki, may patuman ang syudad nga mga regulasyon, hindi iya magsunod ang tao. Kaya kulang ang pagpangop. Kag may mga question sila nga daway gid masyado pa matagan. Ining nagpilerma ni sang kuano kay pamangkuton. Tani kung mga miyembro nila ni bala konforme kay kabalo kung iban rin nga malidres ang mga vendors, basi napilitan man lang ning magpirma ni sa manifesto nga daw luyag man lang kag na nag-support sila mo. Pero at the end of the day, kumusta iya ang pagpasiguro nga 100% kini nga mga upod ng ilang mga miyembro na amo nang mga sitwasyon nga hindi naton ma-discount nga posibilidad. Nga pag-abot sang Sabado, base siling ko, laka-laka gihapon ang mga vendors nga magkooperarte, kung hindi sila magkooperar, alangan mo pang prisuhon kag kakason na sila na sa ila palang abuyan sa uli kag hindi pagpabalikon sa operation. Lain naman na yung problema, kag lain naman na yung tugahon nga problema sa merkado, kag palang abuyan sa tao, ay manini si COVID-19, purti kiniya mga halit to. Hindi lang ang relasyon sa pamilya, relasyon sa magkaalyados politika, do tanan na lang ang ginahalitan niya. Amo ang pinakamabudlay, kung hindi pa ni mabauntat kag maglawig pa ang epekto sini sa aton komunidad. Aksyon Hotline 2006 going WID for best public affairs program for radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary, Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayogad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan at mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Hotline. Good morning gali kay Madam Roslyn kag kay Sir Samson Cordova. Cordova family sa Panukoy, barangay Esaaning, no? Gamonitor sila. Araman si Brent kag si Kirk. Morning na toto Kirk. Aksyon Hotline. Siling ni Opilia Galero Arce, siling niya correct kina hilway ang tao sa pagdesisyon para sa kaugalingon for good. During crisis, may right man ang gobyerno, pero ti amorabla. Ginistoryahan ta diri ikayang lawas o kung kwan mo, kabuhi man sang tao. Ma'am Elizabeth Catalbas, siling niya diin kakita, una approve ang ordinance. Ano ni siya nabot ng balon man? Sang sa sige lang tao ganta ka karon ma'am do hindi ko get ang hindi ko maintindihan ang imo point tao. James Joy TG Mab i-suggest pati tanan nga nagaobra sa mga convenience stores, groceries or malls kag hotel dapat ipang swab man. Aksyon Hotline. Kung mo actually among ginataning purpose gid ang dapat timuon sa gobyerno. Tigaling kulang resources. Sa tutuod lang, way kwarta eh. Hindi niya masarangan kung talang na tao ipang swab mo. Aksyon Hotline. Ayos Engineer Noel Ulia, good morning lang. Way nakita time galing sa aton nga magka-aksyon ang ako lang mabilin sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nga combination kag produkto. Agud masiguro iya nga hilway kita sa anuman nga balatian. Ang capsule gido, way labot na mo pa ito. Parisan mo sang ting nga dami pag Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon